Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, DSWD sa Western Visayas nanawagan i-report sa ilang official Facebook page ang mga anomalya sa Social Amelioration Program. Border control ginapa-strikto bungod sa report nga may magasulod nga nagrense halin sa Panay kag Cebu. Sa balita nasyonal, 500 ka pasyente sa Pilipinas mag-uupod sa initial trial sang bulong batok sa COVID-19. Desisyon ni Presidente Duterte angot sa ECQ ipagwa subong nga adlaw. Sa balita international, mga opisyal sa World Health Organization nagbisita sa Africa angot sa posible masunod nga mangin epicenter sa COVID-19. Sa balita sa sports, Tenorio igasubasta ang sapatos agud makabulig sa mga pigado kag frontliners. Balita entertainment, Angel Oxin gin surprise sa FNC nga si Neil RC. Samtang sa balita special, ato naman pagistoryahan ang mga pamaagi agud mengganyo imubata nga magtuon apisar sa ECQ. Maayong aga Bacolod, mga agabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro may magalumon nga kalangitan kag lulapta nga pag-ulan bangod sa easterlies o kon localized thunderstorm. Ang kasarangan tubto mabasko nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naamina nasidlangan. Ang magaluntad sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan tubto mabulubasko nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang nagapanguna natin nga mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Inyo nabatan, ginadulong sa inyo sang Alaksan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaksan. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal,
Ginpanawagan sang Department of Social Welfare and Development kung DSWD Western Visayas sa publiko nga report sa ila official Facebook page ang mga irregularidad kag anomalya sa pagbaragdag sang bulig pinansyal sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa online press conference sang ahensya kahapon, ginpahayag ni DSWD Assistant Secretary Ria Pinaflor nga nakalambot sa ilang report angot sa ginelegar pagbuhin sa pilay ka mga opisyal sang barangay sa Barangay Felisa, Syudad sa Bacolod sa 1,000 sa ginparagdag nga 6,000 pesos sa mga benepisyaryo. Suno kay Pinaflor, nasaad sa Republic Act 11469 ukon ang Bayanihan to Heal as One Act nga 6,000 pesos ang dapat ihatag sa kada benepisyaryo kag hindi pwede nga buhinan. Duwa pa ni Pinaflor, pwede nga imbestigahan kag makasuhan ang sinuman nga mapatudan nga nagahimo sang irregularidad. Ginbalik sang 11 ka mga SAP beneficiaries ang ayuda nga ilan nabaton gikan sa gobyerno. Suno kay Bacolod DSSD Head Pasita Tero, ang 11 ang ginalakipan sang 5 ka mga 4-piece beneficiaries, samtang iban ang double entry kag mayaraman sang voluntaryo nga nag-uli sang kwarta. Ginpahayag ni Tero, may isa ka driver nga 4-piece beneficiary, kag nalakipan sa SAP ang nag-uli sang kwarta pero 3,500 na lamang. Suno kay Tero, posible ibana ng iya nga ayuda sa 4-piece para sa bulan sang Mayo. Ginklaro ni Tero nga parehas ang recipient nga makabaton sang SAP sa 6,000 pesos para sa bulan sa Mayo pero pwede ma-rekomendar nga kakason sa listahan ang mga mayara sa nga bayulasyon. Nagapakita sa records ng DSSD 49 na ka mga barangay ang hatagan sa ayuda samtang may pila pa ka mga dalagko nga barangay nga nagaamat-amat sa payout. Samtang ginatugyan ni Tero sa barangay kung ano ang mangin aksyon o kung rekomendasyon sa mga SAP beneficiaries nga nadakpan nga nagapanahor. Ginpangabay naman ni Soraya Leda, OIC kung DSWD Head sa siyudad sa Silay, ang tanan nga mga punong barangay nga magbutang sang complaints desk sa tagsa nila ka mga barangay hall para magbaton sa mga problema, may angot sa issues ang Social Amelioration Program. Suno kay Leda, nakalambot sa ila talatapan ang aligasyon nga double entry sa mga ngalan kag hindi mga kwalipikado sa SAP apang nakapasar bangod sa palakasan system. Bangod sini nagpakabay na si Leda sa mga kapitan nga ilista ang tanan nga mareklamo sang mga pumuluyo nga wala nalakip sa programa kag ipasa sa opisina sang DSWD agud gilayon ma-assess ang problema kag issue. Ginklaro man ni Leda ang issue nga may pila ka mga empleyado sang gobyerno nga nalakip sa listahan sang SAP kaangay sang job order employees. Sunod sa iya ang mainigi na kabing nga sub-minimum wage earner kag nagaisanon gid lamang nga nagaobra sa pamilya. Nagapanawagan si Governor Eugenio Jose Lacson sa Philippine Coast Guard Negros Occidental kag mga coast barangays nga manginalerto sa posible pagsulod sa mga personalidad o kon persona gikan sa Panay Island o kon Cebu pasulod sa probinsya. Suno kay Lacson, may mga report sila nga nabaton nga posible may mga negrense humalin sa Panay o kon Cebu nga magsakay sa fishing vessel o kon pump boat pasulod sa probinsya. Dugang pa ni Lacson, dapat hindi pagtugutan ng mga vessel kag pump boat nga magsakay sa mga pasahero. Sunod sa gobernador, kung luyag nila nga magbalik sa probinsya, dapat magpakiangot sila sa command center sang probinsya. Ang probinsya ang 4 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 o kung ang may 4 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 samtang ang Cebu ang may masobra naman 300 ka COVID-19 cases. Ang akong panawagan subong is para sa mga coastal barangay. Kadamo sa mga information na base magsulod sila ang atong mga negrenses magsulod halin sa Panay or sa Cebu pagi sa mga usal sa pampot or sa mga fish vessels. Malihog lang ko sa mga bantay dagat, no? Kung pwede alert na dira ang Philippine Coast Guard man nag-commit na mag-alert sila. Kapahin sa ang pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Ginusisa na kahapon sang team nga ginabugusan sang Department of Health, World Health Organization kag Research Institute for Tropical Medicine ang pasilidad sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay nga gamiton bilang COVID-19 laboratory testing. Sunod kay Provincial Consultant Albi Benitez, may pila na lamang ka mga requirement ang dapat nga i-comply antes aprubahan ang license to operate. Nagasalig si Benitez nga ini ang maaprubahan sang ahensya, agud mayara na sang kaugalingon nga testing center ang probinsya.
Sa karon ang West Visayas Medical Center sa Iloilo, amo pa lamang ang isahanon ginapadalan sa mga test halin diri sa Negros Occidental. Already ang Team Subong, headed by DOH, WHO, kag RITM, ginbisita na nila ang Teresita Halandonic. And very promising, may jutay lang kita nga kinahanglan i-comply ng mga requirements. Rason, I think we're good to go. Ang kabahin sa pahayag ni Anay Congressman Albi Benitez. Ginumpisa na sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod ang pagprepara sa kinahanglanon nga mga logistics angot sa natalala nga pag-operar sa Bacolod Queen of Mercy Hospital Incorporated bilang COVID-19 temporary hospital. Sunod kay City Administrator M. Ang iningalihok ang kabahin sa natalala mga pag-apirmahan nga Memorandum of Agreement sa tunga sang management sa mga hospital kag ni Mayor Evilio Dinadia pagi sa resolusyon nga ginaprobahan sa konseho nga naghatag sa otoridad sa alkalde. Dugang pa ni Ang sa idalom sa ginaproponer nga MOA obligasyon sang syudad ang pag-provide sa pila ka mga hospital equipments kag napulo ka mga city-paid nurses nga amo magabulig sa pagtatap sa mga posible pasyente nga pagadalon sa mga hospital sa palaabuton. Sunod pa sa City Administrator na talana nga pagagamiton sa mga proyekto ang South Wing Building sang hospital sa diin, mayara sang 34 tanan ka mga kwarto nga usaron bilang isolation room. Muna siya nga itong PUI center. Mga pasyente nga may mild to moderate symptoms, diraan na sila ibutang kay ang corazon luxin para naman niya sa may severe, moderate to severe symptoms ng mga PUI kay preparado na ang aton nga corazon luxin. Kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Sa iban pa naton nga kuntugan naton nga balita lokal, dako nga bulig para sa syudad ang inisyatibo nga ginhimo sang Bacolod Queen of Mercy Hospital bilang kabahin sang dugang nga mga preparasyon sang karon nga administrasyon angot sa nagpadayon nga problema sang COVID-19. Sunod kay City Administrator M. Ang sa pihak nga pagagamiton lamang ang mga ospital para sa pagtatap sa mga pasyente nga nagabatyag sang mild kag moderate nga mga sintomas sang COVID-19, ini nga lihok ang makabulig pa siguro nga hindi pagkulangon sang nagakaigo nga isolation room ang mga pribado kag panggobyerno nga mga ospital sa syudad sa Bacolod in kaso nga maglala ang sitwasyon. Duha pa ni Ang, base sa ila ginawyatan nga datos, 20 lamang ka mga isolation rooms ang available sa mga pribado nga ospital sa palibot sa syudad, samtang 16 naman ang yara sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Naka-record sa isa ka suspected case sa COVID-19 ng syudad sang Bago Negros Occidental kahapon nga adlaw Abril 23. Ini ang base sa bag-o nga guidelines ng Department of Health o kung DOH sa pag-classify sa persona sa COVID-19. Sa karon ginahulat pa resulta sang laboratory test. Sa unang guidelines ng DOH, ang syudad sang Bago ang may 15 ka PUMs kalakip ang 6 ka contact persons sang suspected case. Tanan ang accounted for kag padayon nga gina-monitor. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, 22,840 na ka family food packs nga nagabalor sang 8,222,400 pesos ang napanagtag sang Department of Social Welfare and Development Western Visayas sa mga residente nga apektado sang COVID-19 crisis sa bugos nga riyon. Sa online press conference ang DSWD Region 6 kahapon, ginpresentar ni DSWD Assistant Secretary Ria Peñaflor ang datos sa maging panagtag sa kada probinsya. Ini amo ang mga masunod sa Aklan, 2,200, sa Antique, 3,244, sa Capiz, 4,800, sa Guimaras, 1,544, Iloilo, 7,319, kag sa Negros Occidental, 3,733. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga delivery sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusugan.ph kag magbisita lang sa Kalusugan yan Facebook page. Kag sa ato naman mga ka-aksyon bala nga nagapangape, ang
atong nirekomendar sa inyo ning black coffee. Kaya ang black coffee gali suno sa mapagtuon nagapanubo sang risgo sang Parkinson's disease, nagapanubo man sang risgo sang Alzheimer's disease. Friendly pa ni siya sa aton nga atay. Muna nga kung black coffee gani ang ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar is nagaisahan nun ini nga black coffee nga may mangustin. Amo nang kinalain niya sa iban nga black coffee, may mangustin ini siya. Nga kabalo naman kita basta mangustin, may madamo nga benepisyo para sa aton ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang makabulig man panubo sang risgo naton sa diabetes. Nagabulig pa sa aton para sa aton pagpanubo sang timbang o kon weight loss. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. 500 ka pasyente sa Pilipinas mag-upod sa initial trial sang mga bulong batok sa COVID-19. Samtang desisyon ni Presidente Duterte angot sa enhanced community quarantine, ipagawa naman karon nga adlaw. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at Kagsato naman nga paglikaw ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Detalye na sang mga balita nasyonal. Magaupod ang 500 ka mga pasyente sa Pilipinas sa Solidarity Trial sang bulong kontra COVID-19. Ang World Health Organization o WHO sa karon ang nagapanguna sa trial sa tuyo nga makakita sang bulong kontra COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, 500 ka mga pasyente ang mag-intra sa trial sa 20 ka mga ospital sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Doon man ni Vergiere, ang trial ang posible mag-umpisa sa karon nga adlaw Biyernes sa tion nga matapos na ang documentary requirement. Ginpatag ni Vergiere, pag-ausaron ang mga stocks sang bulong sa pungsod kag ini ang pag-aislan sa tion nga mag-abot na ang shipment gikan sa WHO. Ang mga pasyente sa Norway kag Spain ang una nga na-enroll sa sining nga pagtuon nga ginlansar sa WHO sa tung bulan sang Marso. Subong nga semana, sang nagtanyag man si Presidente Rodrigo Duterte sang 10 milyones pesos nga padya sa sinuman nga Pinoy nga makadiskubre sang vaccine batok sa virus. Ginanunsyo sa palasyo sa Malacanang ang petsa kag oras kung saan ipagawa ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte anggot sa ginapatuman nga enhanced community quarantine o kon ECQ sa Pilipinas. Sa Twitter, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ipagawa ang public address ng Presidente taknas 8 sa aga Biyernes, Abril 24. Sa mga public address, ginapaabot nga anunsyo sa Presidente kung liwat, palawigon ang ginapatuman nga ECQ kung paghimuon nga modified. Damlag lang ang Presidente ang nakigsugilanon sa iyang mga miyembro sang gabinete. Nagrekomendar ang League of Provinces of the Philippines nga i-lift ang enhanced community quarantine sa mga local government units nga wala sang kaso sang COVID-19. Sunod kay LPP President kag Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., naglapaw na sa incubation period sang virus ang kalawigon sang quarantine nga 2 ka semana. Doon pa ni Velasco nga may mga banwa kag syudad nga pwede na kakakason ang ginapatuman nga ECQ. Ginpatag ni Velasco, madugay na ang incubation period nga naglawig na sa halos 40 dias kag wala na sila sa may nakita nga infected. Gin-ehemplo naman ni Velasco ang island provinces kaangay sa Marinduque kag Romblon nga dapat hindi na makalakip sa ECQ bangod ini nga mga lugar ang isolated. Ginasuportahan naman ni Velasco ang pagpalawig sang ECQ, ilabi na sa NCR kag sa ibang nga lugar nga madamo sang kaso sang COVID-19. Ginpathag sang Department of Health o DOH ang mga record niya kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nga base sa mga nakuha nga datos may indikasyon lamang nga na-flatten ang curve sa mga kaso sa makalalatong nga balatian sa pungsod. Apang suno kay Vergiere, bangod ginalantaw ang adlaw kung saan nagumpisa ang sintomas ng tao, hindi sa gihapon mahambal nga naga-flatten na ang curve sa karon. Suno pa kay Vergiere, gina-improve pa nila ang case ang doubling time o kon lang at sang oras na kinahanglan sa pagdoble sang kadamuon sang kaso sang COVID-19. Sa karon nagakuyang na ang doubling time sa pungsod. Kung sang una ang doubling time sa pungsod ang 3 ka adlaw, ginpahayag ni Vergiere nga sa karon yara na sa 5 ka adlaw. But silingon sini mas mahuyang na ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Apang ginklaro naman ni Vergiere, hindi ini nagakahulugan nga dapat na mga mangin kampante ang publiko. Ginpahayag naman sa isa ka nurse nga si Deza Rubite sa Philippine General Hospital nga nagasuksok na lamang inisang diaper para makakinot sa pag-usar sa PPE. Si Rubite ang naka-assign sa intensive care unit sa COVID-19 ward sa PGH nga ang ilatanan nga pasyente ang critical kag gina-intubate. Sa isa ka interview, ginpahayag sang nurse nga may 2 ka set sa PPE ang para sa iya, apang wala na ini nagailis nga nagasuksok na lamang sang diaper. Ginpatag sa nurse kung magkadto sa banyo, kinahanglan pa niya nga ubahon ang PPE kag kung iya ini nga himuon, may risgo nga ma-expose ini sa virus. Sunod pa sa nurse, hindi man niya mahimo nga bayaan ang mga pasyente bisan sa lipot lang nga panahon. Dugang pa niya, sunod naman kay Dr. Jonel Poblete, mauti ang pagsuksok kapag ubas ang PPE nga nagalambot sang halos 1 ka oras. Nagalambot naman sa 700 ka sets ang PPE ang mausar sang PGH bilang COVID-19 referral hospital. Nagpaandam ang DSWD nga hindi mahatag ang emergency cash subsidy para sa mga low-income families sa bulan sang Mayo kung ang LGU ang wala pa nakatapos ang payout kag makasumiter sang liquidation report sang cash grants para sa bulan sang Abril. Sunod kay DSWD Undersecretary Rene Glenn Paque, ang MOA sa tunga sa ahensya kag LGU ang nagasiling
nga subject pa sa accounting kag auditing regulations sang COA ang ginhatag nga cash grants. Dugang panipake hindi pag-ihatag sang DSWD ang sunod nga pondo sa sinuman nga LGU nga hindi makasumiter sa liquidation report sa gintalana nga adlaw. May ginalantaw na nga posible tikang ang ahensya para mapadasig ang paghatag sing kwarta. Ang DSWD ay naka-download sa 75.5 bilyones pesos sa 1,456 ka mga LGU sa pungsod sa pagpatuman sang Social Amelioration Program. Opisyal na yung lansar sa Department of Health ang kontra COVID-19 chatbot nga Kira. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Kira o kung katuwang sa impormasyon para sa responsableng aksyon, ang isa ka automated chatbot nga makabulig sa publiko agud maka-access sa nagkalain-lain nga impormasyon angot sa COVID-19 online. Sa amo nga pamaagi, ginapaabot sang ahensya nga mabuhina na ang paglapta sa mapeke nga balita kag impormasyon. Ini na ang magaserbing source sa mga beripikado nga impormasyon nga makuha sa publiko. Sunod kay Vergere, nakigangot na ang DOH, mga partners kag developers sa nagalain nga telecommunication companies, agud tugutan nga makahimo sang free data access sa Kira. Sa karon mahimo na ma-access ang Kira gamit ang free data sa Facebook Messenger, Viber kag sa official Facebook page sang DOH. Nagaplano naman ang Philippine National Police nga magbukas ang COVID-19 testing facility para sa makapulisan sa masunod nga semana. Sunod kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, nagalaom siya nga sa masunod nga semana magabukas sila sa kaugalingon nga reverse transcription polymerase chain reaction facility nga eksklusibo para sa kapulisan. Dugang pa rin Gamboa iga-train sa mga personnel sa Research Institute for Tropical Medicine ang mga PNP medical officers angot sa COVID-19 testing procedures. Nagalaom si Gamboa nga mangin madinalag-on ini nga plano. Nibaluan ang RT-PCR ang isa ka method kung diin ginadetect ang presensya sang specific genetic material lakip ng viruses kag pathogens. Sa karon 78 na ka mga pulis ang nagpositibo sa COVID-19 kag 12 diri ang nagkalamatay. Mayara naman sang 569 ka suspected, 96 ka probable case COVID-19 cases. Hintala na naman sa Abril 29 ang pagpagawa sang results online sang 2019 bar examinations. Ang resulta ay ga-upload sa website sang Supreme Court matapos ang anbang sesyon sang korte. Bangod sa COVID-19 social distancing measures, ginadrian ang bisita nga magsulod sa compound sang Korte Suprema sa Manila kag hindi man pag-i-post ang listahan sa mga nakapasar sa lugar. Nagpanugyan ang Korte Suprema sa managkuha sang bar nga magpabilin lang sa ila mga balay. Sa Rebuluan, 7,699 sang 8,245 ka mga candidates ang nakatapos ang examination nga ginpatigayon sa University of Santo Tomas ang 2019. Sang 2018, 22.7% ang passing rate o kung 1,800 ang nakapasar sa kabilugan ng 8,155 ka nagkuha sang examination. Sa iban nga mga balita national, patay ang anom ka mga ginapatihan miyembro sa Abu Sayyaf Group o ASG samtang 8 ka tropa naman sa gobyerno ang pilason sa enkwentro nga naglawig sang 34 minutos sa Patikul, Sulu sa Abril 22. Sunod kay Western Mindanao Command spokesman Major Arvin Encinas, nagapatigan ang tropa gikan sa 45th Infantry Battalion sa combat operations sa ang ilan na enkwentro ang mga bandido sa Barangay Lati. Ginkilala ang 3 ka mga lokal nga terorista nga napatay nga sanday Guru Khalid, Udal Muhammad Al Said kag Buda. Ang 8 ka militar nga pilaso naman ang gindala sa Camp Navarro General Hospital. Ang enkwentro ang natabo malapit isa ka semana matapos nga 11 ka mga soldado ang napatay, tag 13 ka iban pang pilason sa enkwentro man sa Abu Sayyaf sa Barangay Danag, Patikul, Sulu. Wala sa may nakita nga problema ang Malacanang sa desisyon sang gobyerno nga mag-file sang diplomatic protest bato sa pinakauli nga tikang sang China sa West Philippine Sea sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang diplomatic protest ang dapat i-file anuman ang sitwasyon, lakip na ang karon nga public health emergency. Ang China naghatag sang bulig sa pila ka mapungsod nga apektado sang pandemic, lakip na ang Pilipinas. Una, ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Dorel Jr. nga ang protesta ang angot sa ginaligar harassment sang China sa isa ka Philippine Navy ship kag ang unilateral establishment sa 2 ka mga district nga covered pa sang teritoryo sang Pilipinas sa West Philippine Sea.
Kag sa katapusan nga balita national, ginahibalo pa sang Bureau of Immigration o BI ang kadamuon sa mga foreign detainees nga eligible para sa temporaryong kalwayan sa tuyo nga man-decongest ang presohan agud balikawan ang paglaptas sang COVID-19. Sunod kay BI spokesperson Dana Sandoval, nagmando si Immigration Commissioner Jaime Morente sa Legal Division sa BI nga magpagwa sa listahan sa mga preso nga pwede makapiyansa o kon recognizance. Ginihemplo sang BI nga ang warden facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City ang may 418 ka mga preso pero ang kapasidad sini ang yara lamang kuntani sa 140. Sa 418 ka mga preso, masobra 200 diri ang mga Chinese nationals na ginasundan sang mga Koreans, Japanese, Americans kag Vietnamese. Lakip sa mga rason sa pagkapreso sa mga dumuduo nga preso ang mga paglapas sa immigration law sa Pilipinas, nagatrabaho nga wala sang permit o kon overstaying. Iban pa sa mga foreign detainees ang may pending immigration cases, kag iban sa ila nagahulat sang deportation bangod pending pa ang ila criminal case sa pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa ato mga ka-aksyon na budlayan kabla sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan niyo colon pinagi sa panginom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Africa, posible masunod nga mangin COVID-19 epicenter. Samtang sa atong balita special, mga pamaagi agud maengganyo ang imobata nga magtuon sa piyak nga may ECQ. Inataran sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
mensahe wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa ato naman nga Balita International, nagpadulong ang pila ka mga opisyales sa World Health Organization o WHO sa mga pungsod nga sakop sa North kag South Africa. Ini kasunod sa anunsyo nga posible silong epicenter sa coronavirus disease o COVID-19 pandemic sa kontinente sa Africa gikan sa karon nga lokasyon sa mga pungsod nga sakop sa Europa. Sa pinaka-latest nga record, 2,714,747 na ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa bugos ni kalibutan, samtang 190,000 naman, 392 ang nagkalamatay. Nagapagikangod na karon ng San Miguel Corporation sa Department of Agriculture para sa pagpamakal sa produkto pa agrikultura bilang bulig sa mga mangunguma nga apektado sa enhanced community quarantine. Pag-aumpisan sang SMC ang pagbakal sang 4 milyon ka kilo sang mais. Sunod sa SMC, ang surplus corn ang gamiton para makaproduce sang feeds kag mapakaon sa 7 milyones ka mga live broilers. Nagapag-angot man ang SMC sa DA para magamit ang mga Petron station sa bilog nga pungsod para butangan sang kadiwa ni ani at kita nga rolling store sang ahensya. Ini para mas mapalapit sa publiko ang mga ginabaligya nga prutas kag utanon sang Department of Agriculture. Inisyal nga target nga lugar sang kadiwa ang mga Petron station sa PhilInvest, Dasmariñas, EDSA, Katipunan kag La Vista. Suno kay Ramon Ang, mas marami sa akon mas madamo nga gas stations ang pagabutangan sang kadiwa sa masunod nga mga inadlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 65 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 55 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, kagapon kin-greet mo sa Angel Oxin. Birthday niya kagapon mo. Haway mo siya ka imbitar mag-greet Ano ka. ka-invite ka may ECQ? Hindi ka magyapon ka kadto na ano man. Wala ko daan ka-greet. Basta Kung wala kaya kang galing-invite mo, kaya galing ka pang greet. Kalaik Action Boy. Kaya gin-invite mo man, Hindi sa gani ka dumdum mag-invite, mag-greet ka pa. Kalain ka Action Boy. Very bad. Tiga gin-invite mo matuligad si sino to may birthday man nga do wala ka man gani gin-invite gin-greet. Wala ka man gani nila gin-invite. Depende guro sa mood mo guro. Siling ko gid. So, si Angel Action Boy, kagapon, gin-surprise siya sang iya fiancé. Nga si Neil RC, upon man ang iya family. Doon ka ginatawag na bala nila Action Boy nga birthday sa Lubong. Diba? Pagpatak bala sang alas 12, birthday mo na, diba dayon? Alas 12 sang kagakon. So, sa Lubong. Si Neil RC dayon. Yes, ang nagsalubong sa iya. Hindi man pwede nga ikaw. So, si Neil RC, gidya. Amo to do ka, grabe ang iya nga pagpasalamat. Kablo Action Boy si Angel, isama ni sa mga sa mga local celebrities nga naga-help bala sa aton yung mga sa pag-away ta sini nga COVID-19. So kagapon 35 years old na siya Action Boy. Hindi halata no? 35 na siya gala eh? Yes, oo. Kag ang kanami Action Boy kang iya nga cake bala nga ginhatag sa iya
do ka, ano siya, nang Darna themed siya, action boy nga cake. So, do ka, ano, do ka, bagay, gid bla sa iya, nga mangin Darna. No? Agree ka Bisan man. may kwanta siya, may ano ganing sa likod gani. As, Ano galing mong sakit gani? Away nga hindi na siya makadarna gani. lipat ko, scoliosis. Scoliosis? Oo, na. Oo, nga na siya. Pero, okay lang na siya. Kay Darna man siya sa tuon niya kabuhi. Angel pa. Diba? Huwag siya galupad yan. Diba siya kagir? Lalo ka mo kaginawa ka mo nga Darna siya. Galit daw ko ang galit. Hero. Heroine. Hero siya. Yes. Kay babayi. Heroine na yung nga hero. Dyan. Hindi heroine nga makapahay. Drugs. Balita sa sports. Natala na nga ipa-auction ni Barangay Ginebra Star LA Tenorio ang pilaniyas ni gamit para makatipon sang pondo kaya makabulig sa mga pamilya nga pigado ka mga frontliners karon nga panahon sang coronavirus pandemic. Natala na ang ipa-auction ni Tenorio ang yang custom Air Force One sneakers. Among auction kabahin sang off-court action, auction for a cause campaign. Gagin pangunahan ni PBA star Paul Lee kag talent manager sini nga si Stanley Santos. Magasugod sa 10,000 pesos ang starting bid sa Marvel superhero Iron Man nga sapatos ni Tenorio nga amo ang iyas ni nga tawag sa iya sa PBA. Pagkatapos ang bidding sa among sapatos tubtob sa Abril 28. Magluwas kay Tenorio na upod man sanday Troy Rosario, Kiefer Ravenna, Scotty Thompson kag Granidel de Ocampo ang nag-auction man sa ilang basketball jersey. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Friday! Kaya mabakal ka man sa mga auction, mga sapatos. Jersey. Jersey, okay pa. Pero mga Ang wala shoes malaban, mas mahal ko mo. Ang wala malaban? Ang malaban lang ako na parang medyo barato. Kasi may may virus. Kalain. So, mga shoes, good action boy, do kalang-alang. Kaya do kadako na guro sang tiil ni Tenorio, action boy, no? Di ba, pasan imo kay guro tiil? Hindi kay Duwa ka tili. Over. Hindi ka pa duwa ka tili sa laka sapatos? Tika, paano kami malakat man? Tumbo-tumbo, no? Ako na yung problema. Go grasshopper ka na. Grasshopper. Tipaklong na lang para do kaya hindi talang-alang. Sadya sa mong sangat. Ang bato mo ng imong social amelioration. Mayara kaya wala? Wala eh. Ikaw yung mayara kaya? Uy, man eh. Ay, kasad. Dami, dato taning nagpanguli. Bla. Ano? Kwaon totoong nagpanguli. Damo, gadayaw, no? Pero lang balo. May nagbalik to. Pero 3-5 na. Ang iba nagtali nagpanguli. Kaya kabalo sila nga hindi sila kwalipikado. Correct. Ang napamangkot ko Ginkulbaan, guro. in the first place, nga kabalo kang hindi ko qualified. Nga nag-fill up ka sang form. True. Kabalo ka hindi ka qualified. Kinangyawat pagrutan. Mangyayawat patane, galing kay may mga pandam, no? Kaya nagdamo na nagkaladakpan. Oo. May atutuyo ko no, boy, gani nga, nagkabuta nga single mom siya kuno. Kaya ba na abroad? Ay, kalay. Tikita mo lang Tikita na. mo lang si ate. Kaya madakpan ka na, makasuhan ka na ya. Sure. Kag ang mga 4-piece beneficiary nga nag-avail. Makakasan ka pa na. True. Mga palusot ka pa bala. Kabalo ka na gid all the while nga hindi ka qualified. Tapos ma-fill up kada form. Tapos karon ibalik nila ti kay ga kwan stricto subong nga matama ti stricto ang DSWD. Nami pag hindi mga barangay to bla. And then may kandaw ko itong mga barangay pala. Hindi ko lang pa-mentionar kung diin. Ay, ang mga beneficiaryo, girlfriends ang kapitan. Ay, gali ka? Girlfriends ang kapitan. Dari nasa Negros? Oo! May araman nga ang beneficiaryo. Bana sang BHW, bata sang BHW. Isa lang lao. Ang bana ya, gini mo beneficiaryo. Ang bata ya, ang iya hinablos, ang iya nga ginikanan, ang iya ugangan, kang iya close friend. Ano na, family tree? Family bazaar. Amo na siya. So, kasadya ni sang kuan mo kay ang problema, gisara man sa barangay eh. Kung hindi man tanan, pero kalabanan, kitang problema, rada sa barangay, kaya ti sila ga-identify mo. Correct. Ti isa, hindi ta mabasol ng iba natin ng mga aksyon, wala nga niya, palapit naman. Ti makita mong gisas, kita mo lang ang beneficiaryo, bata niya, hinablos niya, ang ugangan niya, ang ginikanan niya. Ginpalusot, Oo.
Ti na may nagabikalabisto na subong ato na may ginapatawag na may mga ginpatawag na gani, may mga ginpatawag na mga kapitan gani. May ginpatawag, may mga kapitan naman nga ginpatawag man ang ila BHW nga mo na natabo. Kaya mga BHW mo ni sila nag-identify mo. Great na nga barangay. Good morning. Maguluha gani na sa jagid ka mo da. Sa jagid ni Basulay naman ni Action Boy, syempre. May kaso dani pasaka. Isa pamiro nagadayaw pa ko nimo sa iban nga ginbalik nila kanya mas may nagakinahanglan sina. Gali all the while nabalaan nila gali nga daw basi madakpan sila. Makakasan sila sa iban nga benepisyo. Amo na gali gabalik ang iban. No, hindi kay kung in the first place kung gusto ko ng tuyo mo nga para maka-avail man ng iban, why ka na nag-fill up? Correct. Sa pag-una gid why ka na nag-fill up? Hindi ka nag-fill up ka pa, nagkakaroon ka dumadakpan ka balik mo. 3-5 lang. Yara pa nagbalik, kulang na. 3-5 na lang. 3-5 na lang. Ibuhin na lang sa iya nga, dason nga kwan. Ay, kaladlawan. Funny, gidya. Very, amo ganyan pinaka-funny sa mga... Hindi tayo mabaso lang mga kauturan at mga sila nga, man palapit lang nagyapon da. Katabugin man gali. Yara man niya mayo nga mga barangay. Oo, maragid ya. Pero katabugin nga palapit ay nano, ano na mga capman? Niya palapit na sa luwag niya. Isa kagabi na nga ulid ko sa luwag, way mo kumalista to. Muna. Chakaw naman. Niya palapit, managyapon sa luwag. Hindi guro Niya nga niya hindi ka magpatiyaw. Niya daw isa man kagabi nga hulid ko sa luwag daw, way mo kumalista. Lain gali nga palapit sa luwag ya Action Boy. Gin literal ay kaluoy man. Sige lang, okay lang. Sige. Anyway, dili na sa aton nga balita special. Subong nga adlaw, mga ways Black Action Boy nga mainganyo taton mga kabataan. Ay inyo lang gali ka po kayo basa. Nga magtuon, di lang anay kado ka budlay sang ECQ subong ka damo. Ara ganit dag ECQ kati wala ka obra mayo. Ay. So, mga ways... Pabatihan ko ganin, mama mo. Pakdulon ko sa surukita ko. Kalain. So, ari Action Boy, mga ways bala na, bala, para ma-inganyo nagyapan ng mga kabataan, magtuon. Kay Kablok Action Boy, isa sa mga napektuhan subong sang krisis, ang edukasyon sa mga estudyante Action Boy. Hasta subong blaw, pagkakuha midterm. Ng finals. So, temprano sila, nga nakabakasyon, tapos subong lawig pa, di ba? So, ari ang mga ways Action Boy para hindi man sila mabuyong bala sang gadget, social media. So, ari una ang mga himuon sa mga aton yung mga Eloisa. Una, i-prepare ang ginatawag na study area. So, pareho man abla work from home ka, mas nami gali nga may area kag dyan nga do office maman. So, dahil mo man siya nga do ka study area niya. Nga arang layo Action Boy layo sa TV, layo sa cellphone, layo sa computer. Tigwa balay ino. Diyos ko sina Charot lang. Di ba si Mana. Sa ito pa napog. Good luck. Sure, kita ako pagkaon sa kusina. So, sa feeling ko sa kwarto, ilang goro dampe. Kung may kwarto, yung mga bata. Kung may kagalingon siya ang kwarto. So, muna, tapos, ang dapat Action Boy, ang ventilation, man bala, kasi baka ginot-ginot, man, ang study area, basang bata. Oo. So, next Action Boy, hatagan sila sang reward. Arab lang dumak quiz man ka mo. Huwag ka na ibakal, gani isang noodles. Nga, ano gidya nga reward ihatag mo yahaw? Ito yung mga ano ka. Reward, be? Imuya ka, basta mga trophy, gini guro yan. Hindi man medal ang medal. Medal gidya guro ya. Award na yan, hindi na yan reward karon, di ba? Luma na. So, para siya Action Boy, pwede mo siya gaan sa iya, like, favorite niya nga pagkaon, amo na, lutuan mo siya, or kung ano ma-quiz man ka mo, be. Amo na, kung maka-score siya mo na, may di ba nakanami man, daw ma-excite man ba lang mga kids? Kasi mga kabataan nga sa high school, guro kag sa mga elementary, kung college siya, ma-quiz-quiz ka nga ikaw mismo gatag, quiz hindi ka balon sa bat. Hindi doon. Ma-quiz kayo mo yan sang calculus. Ay, ito hindi na. Sa mga college Action Boys, sila na nakabalo mag-manage na nila kagalingon. May buot na sila, okay? So, ari ang mga kabataan lang niya, mga elementary, especially elementary Action Boy, kag mga high school, pwede pa ni madala pa niya.
And then next, Action Boy, i-inganyon mo sila nga magbasa. Ikaw man mismo, bala ipakita mo sila nga gabasa ka, especially newspaper, Correct. or mga libro dara nga, Mga para... informative lang ang Yes, mga oo. libro lang. Hindi nang mga... Romance. Ah. Romance. Yung muna. Hindi na yan. Hindi na ya. Ang mga pocketbook nga mo na. May pocketbook nga, mong nami man siya ya. Gado ka informative siya, Action Boy. And then, last Action Boy, maghimo ka sang study plan. Nanimuan mo sila Action Boy. Sang plano sa ilang sa ilang pagtuon para at least Black Action Boy pagbalik nila sa ilang eskwela, sa ilang pag-eskwela, wala sila di sila bla kumbaga lutang na yung term nga mo na kay kumbaga ilang utok ya everyday na refresh. Mas daw wala galupad ang Wala. Mas sabto ko sa bata, ubra man tatuon, way pa ganit piho kung saan naman bukas ang klase. Na, diba? Way pa ni piho. Ang akon kasi, ginagawa ko ng bayal enrollment na nila ko sa June 5. Tambaya, abi ko ang klase September or August, pati enrollment pa malang. Diba? Correct man. Hindi ka lang yung pinroll. Di lang yan, ayun Kung daw way kagana, hindi ka lang yung pinroll. Yan way ka mamatakan sa quarantine. Pero, amo na bala, kung hindi mas dyanti, excited, subong yung magbalik sa eskwela, natak-an na sa quarantine mo. Gani So, tiyan mo na, budlay naman kita, kay gathering naman na sa mo. Gatipo naman ka mo. Sa mga, connection boy, sa mga wish, gani, isang una, sang long weekend, kamusta? Kapoy, ay. Basta, okay lang. Yan daw, wala ka daan piso net. Long weekend, at least, nan. Actually, mga muna sumong ang pag-eskwela, idiyahan na. Pag minapreparahan gid sumong sa mga kuan sa mga ginikanan, ang may bagyo naman nga Judith ko na mo. Lubas ko naman na sa, Judith mo sa siniko. Nanay Vlad, Judith sa siniko. Judith mo sa imong lending. Yung mga sa Sinek Action Boy, kaya mga 50 kilowatt per kilowatt. Libre nila. Libre to yan. Tapos I think ang imong bill for April, nga nagdouble. Mostly nagdouble ang bills. Nagdouble. Nagdouble kay tungod nga arak na sinyo balay gagamit ka ang aircon mo halos amo nag-offer sila sang staggered payment. So, damo na siya, no. Mayo ginaction ba maka-help ng staggered payment. Actually, may nabasa lang ko to nag-comment. Although nagdoble. Halos nagdoble ang bill. May nag-comment to bala kay di ba staggered payment na may nag-comment pa tani kuno tagang pag-discount. Grabe na ginaya. No, Ito lang kung gusto mo nga hindi ka makabayad, hindi ka magsobra sa 50 kilowatt hour ang gamit. Para libre ang imo Ano lang 50 kilowatt hour. Suga lang yun. Suga kagamay ng electric fan. Okay? Parang batsaan man tayo, maganda mo Judith, gini sa kwano, Judith sang lending, Judith sang Sineco, Judith sang Basiwa, Judith sa balayran mo sa Slakyan. Damo gid balayran niya nga. Judith Parenyu. Sige lang, mo gina. Alam ko Judith na sa Bagyo gid siya gili kadamo gid gili ko. Tingo pa na. Wait, it's okay. Amo ginang live, padayon lang. Kagawad Ray Pendon, Cosio Montilibano, good morning. Casio Montilibano, good morning. Ricky Malaki, migo naton Ricky Malala sa office ni Congreg, good morning. Roel Alarcon, Raquel Di Maala, Torco Jonco, migo naton Torts, good morning. Almira Borbon Torres, good morning man. Sa akong classmate Sara Escuban, Mayang Aga, Jen Buerom, good morning kagaman, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Sige. Zenaida Palo, Action Boy, good morning. Kay Evelyn Pomoseno, kay Labayan Eduardo Jr., kay Tito Celestino Enraga, good morning dira sa Goldenville, Mansilingan. Kay Burza Gom, good morning. Vince Anole, ginasuli niya, Action Boy, apelyado. Kay Turka Junks, good morning, Turks. Gin-invite ko na siya si Miss Dorel. Gin-invite ako no, wala mo ko ginambalan. Sa pag-birthday ni Guro ni Turks. Abot siya ni kundi ni invitation. Gin-invite kaya, kuya, huwag na siya gin-invite sa akin. Hindi ba, gin-invite ako no, wala mo ko ginambalan. Kasi gin-invite siya sa Facebook. Wala ta nakita. Kita mo ng imbitasyon. Paano ni? Hapaw ng imbitasyon ni. Pwede lang gini PM, di ba? Kay Action Boy, kay Tanene, Campaniel, good morning. Kay Bebing Bautista, mayong aga. Kay Maria Luz Macunat, kay Dari Pastrana, good morning man.
Kay Lorsky Didulo, hambaya ang poorest of the poor. Tiya ko no sa ila Aksyon Boy, nga barangay, may balay, pension. May balay man dapat, diba? May balay na siya. Pero ariya, Galing kay Iban, galing may Montero, may... pensioner, may abroad ka income sa government. Good morning da sa inyo barangay. Tara yung butang nyo, no? Ang nga sa inyo barangay. Reklamo bala sa DSWD na. Correct. Kay Lorsky Didulo, good morning. Kay Janice Lumawag, good morning. Kay Nonoy Castaneda, kay Glycia Avlas. Yes. Kag sa iba Aksyon Boy, wait, hindi mo mabasa. Kag happy first anniversary, happy first wedding anniversary kay Mr. and Mrs. Romeo, kag Julian Portal Odasco. Yes. Happy anniversary. Aning sa kay mama nyo, Kwan, Alegria Magtang Portal. Happy anniversary. Kay Ariel Peñan Randa, Aksyon Boy, good morning man. Kag sa tanan nga may birthday Aksyon Boy ha, ginag-greet naman sila, happy birthday. Enjoy your day. Kag good morning man kay Marjorie Villaflor Tipsay. Bonnie Gonzalez, Dennis Richard Roma, Maria Luz Albay, Cory Vidalha, good morning. Tess Diaz, good morning. Okay, thank you so much. Inyo ginamatiya aton mga balita diri sa Aksyon Balita, Aksyon Balita Morning Edition. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.